Sa Leganes, pamilya sang pila ka locally stranded individuals nagareklamo sa kaimtangan sang ilang mga himata sa quarantine facility. Pamilya nagahingyo nga mapa-test na ang ilang mga himata nga naka-quarantine. Si John Sala nakatutok. Nagdangop sa One Western Visayas ang pila ka concerned citizens na tuhoy sa ginapasuni Indi Maayo ang kaimtangan sang ilang mga himata nga locally stranded individuals sa quarantine facility nga ginpahamtang sang Leganes LGU. Kahapon ginsaylong mga LSI kag OFW repatriates halin sa Leganes Central Elementary School pakadto sa covered court sa likod sang gymnasium. Suno kay alias May 2 man kainit ang quarantine facility kag isa lang ang CR nga ginagamit sang 28 tanan ka mga OFW repatriates kag LSIs. Kailangan nilang CR na ginagamit. Kamo pa na ginaproblemahan namon. Kay basi kung maglaton-lato na lang bala sila kay ang amon. Dugang pasiling nga kuntani mapatest ng mga LSI para mahibaluan kung positibo sila o kung negatibo sa COVID-19. Kay di wala-wala kami kay pigado kami sir amo lang natani nga mapa-COVID test lang namon. Sabat ni Leganes Mayor Junjun Hain nga natapos na ang tion nga ginhatag sang DepEd sa ila para sa paggamit sa bulutuan bilang quarantine facility. Gani ginsaylong mga ini sa quarantine facility nga ginplastar sang LGU. Ara gani nga gina-quarantine mo na sa hotel, gareklamo gani gyapon eh. Kung isang reklamo ara gina sa tawo. Nag-request na kami sang testing, wala man ang province subong kagang aton sa Western, wala namang kita sa test kits nga nabilin. Dugang pa sang alkalde ginpaigo lang sang banwang 1 milyon nga budget sang probinsya sa makapahamtang sang quarantine facility. Hindi man matuod suno sa iya nga isa lang ang CR nga yara sa pasilidad. 8 tanan ka mga CR ang ginpahamtang sa sulod agud magamit sa mga naka-quarantine. Ang aton nga ratio sang baton nga banyo is 1:7 na. Gin-check ina sang DOH. Nagapangayo man sang paghangop ang alkalde sa mga pumuluyo ilabi na ang kooperasyon sa tunga sang krisis nga ginapangatubang. Mga kapuso, sa inyong mga problema, reklamo kag issue, ipa One Western Visayas mo. Ipadangat paagi sa One Western Visayas hotline 0967-325-1305 o kung magtawag sa 329-2110. Pwede man nga magbilin sang mensahe sa One Western Visayas Facebook page. Upuod kay Cirilo Duque, John Sala, One Western Visayas.